Sining lain naman nga kigyunan nga ako makapaambit sang pulong sa aton Ginoo. Nanungod sining pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Abi ninyo abyan, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus hindi ini aksidente o mere incident. This was a design and appointment by God regarding His Son, the Lord Jesus Christ. Tanaw naton diri sa Balaan Kasulatan, diri sa 1 Corinthians chapter 15, ang isa ka bersikulo sa verse 4, nga nagahambal nanungod sa siyempre sa kamatayon, paglubong, kag pagkabanhaw sa aton Ginoong Hesukristo. Akon basahon ang bersikulo 3, kay sa nauna ginpaliton ko sa inyo ang akon manabaton, nga si Kristo napatay tungod sa aton mga sala suno sa mga kasulatan, nga ginlubong siya, nga ginbanhaw siya sa ikatlong adlaw suno sa mga kasulatan. Walay lain nga ginatawag naton persona o tao nga nagpundar sang tinuuhan o konrilyon nga namatay gilubong kag nabanhaw. Si Ginoong Hesus langgit. Si Ginoong Hesukristo ang iya pagluntad subo nga tao. Siyempre nagsugo dito sa kay Maria. Pero ang iya pagluntad subo nga Dios sa wala pa gintuga ang langit kag ang duta. Tungod kay ang tao makasasala, kinanglan nga ang sala pagabayaran. Ang bayad sang sala kamatayon. Ang bayad sang sala sang tao kamatayon ni Ginoong Hesus. Ang maayo nga balita amo nga si Ginoong Hesus wala nagpabilin nga ginlubong o patay. Siling sang Balaan Kasulatan, siya nabanhaw sa bersikulo 4 sa ikatlong adlaw suno sa kasulatan. So the resurrection of the Lord Jesus Christ was prophesied. Amoy nang ginhambal diri kung aton o sisahon ang Psalm chapter 16 verses 8 up to 11. Ang manugsalmo nagatudlo nanungod sining pagkabanhaw sang Mesiyas nga mo si Ginoong Hesukristo sa aton nga paghangop na, no? Psalm chapter 16, 8 up to 11. Ang Ginoo ginabutang ko sa gihapon sa akon atubangan. Bangod nga siya yara sa akon tuo, hindi ako mationg. Busa nagakalipay ang akon tagipuson, kag nagakasadya ang akon kalag. Ang akon unod man magapuyo sing maligon. Kay hindi mo pagbayaan ang akon kalag sa Siol, o kung nagtugot ka nga ang imo balaan, makakita sing kaduluntan. Ipakita mo sa akon ang banas sang kabuhi. Sa imo atubangan yara ang kabugusan sang kalipayan. Sa imo tuo yara ang mga kalipayan sa gihapon. Ang nagsulat si Haring David, pero ini isa ka propesiya o tagna nanungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Diri sa Psalm 118, naghambal nanungod sang pagkabanhaw man ni Ginoong Hesus sa tapos nga ginsikway, ginpapatay, kag bisan pa ginlubong sang mga katawan, ilabi na gid sa itong mga tumuluo na. Si Joseph of Arimathea, kag si Nicodemus. Diri sa Psalm 118, kung aton sundo ng istorya, nagasiling diri sa verse 21,
Magapasalamat ako sa imo kay ikaw nagsabat sa akon, kag nangin akon kaluwasan. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukod, ini nagarefer sa kay Ginoong Hesus. Siya diri ang bato nga ginsikway sa mga manunukod, sa mga religious leaders, sa mga kaparian, sa mga Sadusiyo, sa mga nagatudlo sang pulong o konsang kasuguan ni Moises, ginatawag mga Farisiyo, mga lawyers, mga scribes. Kay ining mga religious leaders sa mga Hudiyo, abyan, dua ini ka-outstanding nga mga religious parties. Gamay lang sila pero very powerful. Tungod kay sila may posisyon subo nga mga pari. Kag dira sa ila ang kwarta dito sa templo. Mga Sadducees. Ang mga teachers of the law, mga scribes, mga nagasulat, ka nagakopya, sang Old Testament, ginatawag sila nga mga Farisiyo. Kontranay sila sa beliefs and doctrines sa mga Sadusiyo. Sila mga religious leaders, ang mga Sadusiyo, kag mga Farisiyo. Amo ni sila ang manunukod. Amo ni sila ang nagsikway sa bato nga amo si Ginoong Hesus. Kag nagapadayon ang pagsulat, ang bato nga ginsikway sang mga manunukod, nangin pangulo sang pamagang. Cornerstone si Jesus Christ. You know, subo nga cornerstone, ara na sa corner. Pinaagi ni Ginoong Hesus ang mga pagtulunan kag ang mga propesiya sa Old Testament. Nagauntat dira sa kay Ginoong Hesus. Kag ang mga sinulatan dira sa New Testament, nagsugo dira sa kay Ginoong Hesus. So aton makita nga as the cornerstone, si Ginoong Hesus, amo ang makapahangop sa mga pagtulunan, propesiya dito sa Old Testament. Kag amo ni ang foundation sa mga pagtulunan dira sa New Testament. So, sa ano nga paagi, nga ining bato nga ginsikway sa mga manunukod, nangin pangulo sang pamagang. Pinaagi siya nga pagkabanhaw. Ini buhat sang Ginoo. Buhat sang Ginoo inang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Makatilingala ini sa aton mga mata. Sa pagkabatuod, the resurrection of the Lord Jesus Christ is marvelous, miraculous, amazing, brilliant, outstanding, unique. Talagsaon. Amoy ning pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Karon, ano ang atong reaction kay nabanhaw si Ginoong Hesus? Siling sang balahan kasulatan, amo ini ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Amo ini ang adlaw sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. San o siya nabanhaw? Si Ginoong Hesus nabanhaw sa una nga adlaw sang simana. Adlaw nga Domingo. Amo ini kabangdanan abyan nga nagasimba ang mga Kristiyanon sa adlaw nga Domingo. Kag ari diri ang reaksyon. Amoy ning adlaw nga ginhimo sa Ginoo, kita magakalipay kag magakasadyas sa sini. Ginagamit ini nga bersikulo sa aton mga kaabyanan sa panahon nga siguro birthday, sa panahon nga may mga espesyal nga mga selebrasyon. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. You know, it refers to the resurrection of the Lord Jesus Christ. And that's the reason why we worship on Sunday. Nagasimba kita sa adlaw nga Domingo. Kay, si Ginoong Hesus nabanhaw sa una nga adlaw sa simana, si Ginoong Hesus nagpakita sa mga babae kag sa mga apostoles, 10 apostles, sa adlaw nga Domingo. And then, 1 week later, si Ginoong Hesus nagpakita sa 11 na ka mga apostoles.
Meaning, nag-upod na sa ila si Tomas. Sa sadto nga adlaw, si Tomas nagsiling sa kay Ginoong Hesus, Ginoo ko, kag Diyos ko. Sila ni Apostol Pablo, dito sila sa Miletos. Nagtudlo, nagwali, naglipay, nagpaligon siya sa mga elders sa Ephesus dito. Kag si Apostol Pablo, nagwali. Hindi lamang sang maayong balita, kundi nagwali siya sa pagpaligon sa sadtong mga Kristiyanon. Kag nagimo sila sang Lord's Supper, kung imo si Saon, it was a Sunday. Dugay naman ang mga panahon. Pero diri sa 1 Corinthians chapter 16, may panahon nga sila magatililipon. Kag ginhatag diri ang panugyan ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanon dito sa Corinto. Kung ano ang ila pagabuhaton sinang una nga adlaw sang simana. 1 Corinthians 16, karon nanungod sa amot nga sa mga balaan, subong sa ginsugo ko sa mga iglesia sa Galacia. Amo man ang himuon ninyo. So ini nga panugyan kag sugo, hindi lang ini ginhatag ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanon sa Corinto, sa probinsya sang Akaya, sa pungsod sang Grisya. Iya man ini gintudlo sa mga kauturan, mga kabyanan, mga Kristiyanon dito sa probinsya. Hindi lang siyudad, probinsya sa Galacia. Kung sa aton pa, it was a practice, a custom, a tradition sang mga una nga mga Kristiyanon nga sila nagatililipon sa una nga adlaw sang simana, adlaw nga nabanhaw si Ginoong Hesus. Sa naunang adlaw sang tanan nga simana. So hindi lang ang umalabot nga simana nga sa tapos nila nga mabaton ining sulat halin kay Pablo. Sa tanan nga simana. So it was a practice that on the first day of the week, they commune, they fellowship, they gather together. Kag ano ang ila pagabuhaton, ang tagsa-tagsa sa inyo, magpain nga supto niya, suno sa iya pagkabugana, agod nga sa pag-abot ko, handa na ang mga amot. So amo ni ang application sang bersikulo nga, this is the day, Sunday, first day, the day of the resurrection of the Lord Jesus Christ. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Amoy ng kabangdanan abyan kung nga nagasimba kita sa una nga adlaw sang simana, kay amoy ning adlaw nga nabanhaw ang aton maluluwas. Ang pagkabanaw ni Ginoong Hesus hindi aksidente. Hindi man yadto nga subong lang nga insidente. It was prophesied, it was designed, and appointed by God. So ano ang imo reaction? Siling diri, let us rejoice and be glad in it. Kani sa mag-aabot nga Domingo, kabay pakuntani manginbahin ikaw sa grupo sa mga Kristiyanon, mga tumuluo, na nagatililipon sa pagsimba kag sa pagdayaw sa aton nga Dios. Ginoo, salamat nga ang kamatayon ni Ginoong Hesus wala natapos lang sa lulubngan, kundi natapos ini pinagi sa iya nga pagkabanhaw kag sa iya pagpakita kag pagpahayag sa una nga mga tumulo. Kabay amon buhaton man ang pag-rejoice, ang pagkalipay, ang pagkinasadya sa sining adlaw. Ang pagtililipon agud sa pagpamati sa imong balaan nga pulong. Sa paghatag sang amon mga halad, offering, kag pag-uli sang imong nga bahin. Pakamayuwa
nga ang mga Kristiyanon magatuman sini nga may kalipay, nga wala sang pag-mormor, pag-grumble, kundi magahimo sini nga nagadayaw, nagakalipay dira sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton segment karon. Akon pagpangamusta kay Ma'am Rose Kadilig, dira sa kay Ransom Garcia, Ladisma Silo, and then sa iban man nga magasunod sa pamati o kung sa pagtanaw sini. Ang Diyos magapakamayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat.